Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Lunes na kita. Pizza 7 sa bulan sang Marso tuig 2022. Aksyon Hotline. Magalumon kag maulanon ang aton sining tiyempo karon iya nga aga no halos diri sa bilog nga Metro Bacolod aga pa na batyagan ang pagtupa sang taliti tubtob maripis nga ulan. Aksyon Hotline. Ay presyum nga iniman ang sitwasyon sa pila ka mga lugar sa palibot sang Negros Occidental. Halong gid kita ha sa mga nagabiyahe, sa mga palawod dira no nga mga pangingisda medyo preparar gid no kag maghalong bangod sa sining tiempo. Aksyon Hotline. Ang delikado sa baybay kon no nga nagapalawod ka kag ang imo sini ginasakyan nga baruto ilang gamay lang kay mabutang gid sa delikado. Aksyon Hotline. Halong mana sa mga drivers nga nag-travel karon nga aga halin sa pribado nga salakyan, may mga tricycle, buses, no, mga double tire dira nga nagabiyahe, halong gid sa pagpadalagan madanlog ang dalan. Aksyon Hotline. Pero antes ang pila naton ka mga balita, mga update no karon nga agad diri sa lokal lakip na sa national kag international. Oy, no? Ang isa gid nga daw sobra pa sa pugada nga ginabantayan ta ining pagtaas na talana nga pagtimbuok na naman sa presyo sang petroleum products. Ini ginalauman kag ginapaabot nga ibuwas nga daw Martes. Aksyon Hotline. Pag-intindi ko daw hindi yalog-lahog nga increase pagid no sa presyo sang petroleum products. Apisar sa panawagan sa transport sector nga dapat may increase man sa plitihan ti train law daway gid subong sang nagahimo sang tikang kag inisyatibo nga ilang ka binulan na bilin sa pagpangalagad ni Presidente Digong. Nagasunlog man niya ang mga kompanya sang langis dugangan pagid nga ang gira didto sa bahin sang Ukraine o ang kinagamo didto muning isa sa mga generason man sa mga oil extension dira sa hugtanay pahabla. Kung waay nagidman buho ang pahanyo, natapos nagidman ang katapusan nga buho sang inyo paha sa paghugot sang inyo hawak, dugangin na lang buho da no para at least panibag-o nga buho para sa hugtanay na lang ni sang mangin epekto in the coming days. Aksyon Hotline. Anong pinakamadag ko nga mga balita nga aton tutukan karon iyang aga. Now, ang update karon sa pungsod Ukraine ang kinagamo daw ginabantayan gini halos sa bilog nga kalibutan why gid yan nagapalong ang pagpangataking ginahimo sang Russia, no? Ang masakit nga balita ngayon ang mga report bala nga may mga nagakalamatay nga ginalikipan sa masibilyan kapin pagid mga kabataan. Aksyon Hotline. Damo na sa mga lugar dito nga na-take over sang Russian forces. Tigaling nga muna, minilyon naman ang nagguluwa dito sa pungsod Ukraine at nagpangita na sa mga pungsod nga ila mapalipdan for their own safety and their families. Aksyon Hotline. Diri sa Pilipinas, while nga ginabato kag ginabombardiyo kita sang tanan na lang nga mga pagtaas sa mga balaklon, no? Bangod sa sining increase sa petroleum products, tanan nga mga presyo subong halos nagasinaka,
material sa construction, puwerting pagtimbo. Isa pagin nga banantayan ta, ining karniho, no? Ang karni, bangod sang baboy, baka, kagiban, pagid nga mga products, nga ginapaabot may mga increases, manikapin pa, kundi istrikto nga nagapatuman ang negrosya, humalin pa nagligad ng kampanya, kag pagbantay, sa mga products sa hindi lang kay karne, ginang hilaw bla, kundi pati na ang mga processed meat. Now, ining mga chorizo, ang mga tapa, uy, may ginatempt naman nga pasudlon dis Negros Occidental na intercept naman liwatos ang ini nga problema, especially sa mga konsumidor, bangod kon ang mga produkto iwat na kay ini nga mga products way magidiyas ang damo ning supply sa aton nga diri gina-produce ang aton ekspektaron sini sa parabuton nga may nadlaw ang pagmahal sining mga produkto pagido. Hotline! Hotline! Do ka common kag basic naman na nga kung ikaw nagapapili bilang mataas nga kuan nga opisyal sa pungsod, di dapat kung anong problema, di ka ganong plano mo, amo na yung preparahan mo. Kung may issues ko galingon mo, amo na yung dapat nga preparahan mo subong. Hotline! Do kasi kwawi, no? O, tilang taon da kung makumpleto ning debate sa giya sa gumilik nga i-initiate ni. Hotline! Actually, hindi magani debate, kay kung kaisa, kita mo ito nagligado sa isa ka network nga nag-host sang debate ito, asos. Nawaswasa na ipaimo ni Atty. Gadon kani Atty. Espiritu, gulpiada managtaas ang kuan ni Atty. Espiritu mo, mga followers niya sa Twitter, kag siya siniga social media account. Hotline! But nevertheless, tiyan mo niyang beauty sa politika des Pilipinas, waswasan na ya, balbala na ya. Kung mga pigaw ang kabal mo, hindi ka mag-intra. Hotline! Kag kung may bulubinlod ka, hindi ka gin mag-intra, kay mabukaran gid pati ang alom sa libo mo. Hotline! Ano ang mga lokal nga mga talakayan kang mga balitaan ta karon yang aga, no? Ining parte sa dugang mga produkto nga na-intercept sang ASF Task Force sa Negros Occidental ibaluon tani nano ang mga cases nga most probably imuon tagtikang imuon diri sa provincial government kaya pisar nga mo na ning balita ay tahalin sa nagligad nakalabot ng edisyon national nga interview anay sa kay Dr. Disina mga negosyante way kabalo niya nga hindi ginabawalan ni di sa aton Hotline! ang kaso sang COVID-19. Istoryan taman nagkaroon dugay-dugay kay sa probinsya may ara anom kahapon ina nga record samtang Bacolod may ara sang 4. Hotline! Pero ang aring ginakabalakan ko, nagambal naman ang taga-Okta Research. Siling sang taga-Okta Research, siling yang bulan sa Mayo, blabo ning balantayan, ta naman, no, kay kon after 3 months ang observation namon, kag based on the study sa mga eksperto sa medisina, nga di pagkatalapot sa 3 ka bulan, doon nagahina ang proteksyon sang bakuna. Hotline! Yawer siling ko nga pagahimtang ni bis nga tao nagapamensar sang sitwasyon going to the new normal, do madisgrasya naman kita sini magamunyaw. Hotline! Na amo na mga balantayan tagid karon iyang aga mga kaaksyon nga mga development, no? Kay kun amo ni matabo ay chimpos ang eleksyon ni, kung magtaas puira palayo lang budlay ni. Hotline! Kag ang good news, no, may preliminary injunction gipabanaog ang korte bladra sa may sagay parte sining EO nga nagaplano sa pag-import sang kalamay pero siling diri ni Attorney Dino Yulo o hindi ka mo atag kumpiyansa kay daw may ara subong lihok nga dalon ini nga issue sa Court of Appeals. Ibaluon tarab lang update karon kay Attorney Dino Yulo. Hotline! Amo na sa parang aton sini nga mga talakayan karon nga agad diri sa inyo para tuntunan action hotline ang aton sini Lunes nga presentation builog ginadulong sa inyo sa kalwan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tinga Combination amo ning maghatag proteksyon sa aton lawas, vitamins and minerals nga makapasiguro nga layo kita sa anuman nga balatian. Tandaan ta gid Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea Combination kay ti amo lang ni nga produkto may approval sa Punsod
Online sa hotline. Online sa hotline. Pero ang imbokada gilayon diri kita sa mga balita gikan sa probinsya kay silingkuduay na ni untat nga balita ay nagligad to may mga itlog naman to na intercept sa Kabankalan. Uy, this time may mga tapa naman, may mga tosino naman nga ginatem pasulod diri sa aton. Duay na ni untat nga pasudlan na ihaw sa mga produkto. Nano ni sila, way kabalong negosyante ginabawala na di ba sa aton bagod sang ESF nga threat. And joining us this morning, ang akon kasimanwa, ang provincial sa Provincial Veterinary Office, we have Dr. Rinanti Disina. Doc, how are you? Good morning. Yes, I'm fine. Good morning, Actionat, and good morning sa Action Radio listeners. Salamat, Gid. Siling ko mo na itong interviewhan ay si mo, Doc, sa bisan kay Noli Di Castro. Gin-interview ko sa Manila. Ito mga negosyante, way kamaan nga hindi gid pwede magpasulod sa mga products mong Disnegros? Well, kahamon din review namon ang mga record sa bread ko. Ika-5 na niya balik-balik gali sa isa ni ka-cheaper. Uy, Nga sa online, nag-attempt na magpasulod. So, karon sa aga, we will be submitting the documents to the Provincial Legal Office for proper action, no? Amo na ang himuon sa office. okay. Kung amo hindi lang ni ang first time nga nakapasulod na siya, meaning may mga products na siya nakasulod sa aton sa Negros? May na kaapat ni siya nadakpan sa ngamon nga mga vet inspectors dira nga ginatago niya sa likod sang pick-up, ginatago niya sa mga van, no? Kag ginapabalik namon. Mhm. So these are the part of the business nga ila ginaubra. Ilit laguro sa sanay na ni sila sa na mga proseso Mhm. So, Well, balik, isa pero, man napon ka problema ang sa Dumangas kag ang sa Katiklan na lutsa nila kay kung gabi wala man sang mga inspektorya ang Iloilo province mhm. kag ang vet quarantine. So possibly gina-coordinate namon subong ang Coast Guard and the Maricom in Dumangas and Katiklan. Okay. So, butang balon ka, pwede halog gali dito ya, mo ning reason, kanang hapos lang magsulod. Yes, no, kay the same man na sa Manila, kay affected area sila, wala sila halabot sa mga green zone, no, in a non-affected area. Mhm. So, ikaw yung probinsya nga green zone ka, nga free zone ka, ikaw yung maningwa, no, to prevent the entry sa mga possible contaminants, no, or mga illegal goods. Okay. Doon ka balik awot nung nga dapat tani dito ni siya ila mismo ibantayan ni kay parang way na balas ang lutsan nga makasulod pa di sa aton galing tuod mo na paminsaron ko la. Total may ara man ang mga provinces sila na lang bala na magalakbantay da. Kaya mo naman Acton Art ang natabo sa Subong kay wala sa national guidelines or memo circular nga nagaprohibit, no, sa pag-shipment halin sa Luzon to Visayas and Mindanao. Mhm. So the same man sa ISF na una, we are the first province na nagpagwa sa EO kag nagpagwa man sa ordinansa to protect our industry, no? Mm. Kay ato niya ginakabalakan ang aton nga game fowl industry kag ini ang aton nga poultry maigo ni siya kay may mga balot nga gina-allow sa Manila kag dalon diri sa probinsya, no, millions of balot. Kag Uy. ang game cup naton ay mobile na sila kay may gabaligyan ay man dito sa Manila sa Game Fowl Expo Mhm. kag ang di mabakal ginabalik, no, so amo na amo ginatutukan tubong. Since ka nag-active kag or I mean kumungara gyud man yan ang napamtang na ginman nga daan ang team sang Negros para nga magbantay sini. Dok, suma total subong more or less mga pila ng presyo sa mga product arikon kagin pabalik umpisa sa tong nagligad pa nga mga sinimana. Well,
ang amon tumbong nga record consolidate pa ay isabit na mo kay Governor ng 15 days, no? Nga implementation period. So more or less siguro kahapon inang 805 kilograms na mga 154,000 ang bilhin na sa pabalik. Mga chorizo, baligin-balik ni dito ni Iloilo Province, Bong. Yeah, kahapon because naghalin sa ila magastuhan ang mga illegal nga mga traders. Kung mga gamay-gamay nga item like in airport, ginasunog na mo na para hindi na mag-attempt na may mga filterage. Okay. So yung mga dalawa nga item, mabudlayan ang probinsya kay private ni Bredco eh. So they won't allow us to sunog sa ila vicinity. So, ang amon lang last time na ginobra, there is sa paglaom sa properties ng probinsya o ang isa ka choice na to sa Panaad. No? Those are the disposal sites ng probinsya. Now, in effect, galing ang muning kinalantaw nga kung ini nga mga products, hindi na pag-i-allow diri kag ang production naton sa Negros, blado hindi kinman niya bastante. Dako posibilidad kung magpadayon ng threats ang ESF kag ining isa pagid ang bird flu, may tendency ini Doc nga may mga increases sa prices nga nauman natin in the coming months. Well, ang mga gap na to na solusyonan na muna, number one, is located inside Bacolod City. Ang Bacolod City is a highly urbanized city. So kung ang konsumo sa Bacolod amo nang dalon sa ila ay wala siyang ordinansa ang Bacolod. Sa ESF, sa ordinansa namon, may ara kami power to pursue sang nadakpan. Okay. Wherever they will go, ginadakop kinaya. But sa bird flu, allowed na sila. Ikadua, may mga rapid antigen test sa mga farms, no? Sa ginhalinan ng itlog, kag sang dressed chicken, mga integrators, kagani sa bantayan, ginapatigayon subong. Okay. Hygiene and sanitation standards of poultry farms in the respective area, no? Kung man ang purpose ng EO, na ginapatigayon, kaya na-implementar sa amon opisina. Okay. So, pero ti bangod sini, tudo bantay kita gihapon, kapin pagid ang magluwas sabi sa bread ko, nagabisa na mo ng sitwasyon nga iya sang Bacolod, yet ara gyapon kapulaw yung mga men ninyo kapin pag may manug-abot ng mga trips. Yes, amo na ang problema Action Art ang emotional, mental health ng amon mga tao na sa Indira. Kay grabe ang pressure sa mga trader, no? Ining illegalista, no? Sus. Kisa nanakpan mo na malusot pa. Kisa ginapopongga na mo ng truck na i-disinfect. Gulpi lang ato na, no? Kay grabe nga pressure sa mga tao. So kinatingwaan ko nga ma-motivate gapunin sila. Kay hasta kagabihon kalaban na ginapalusot, no? So kaupod sa Maricom, ka Coast Guard, ginatingwaan ginamon. Okay. Unlike Kabangkalan, may upod nga police sa checkpoint, mahapos mag-giho, no? So at the task force, we really commend sining Maricom na nag-upod sa amon team with national agencies para ma-clean ang aton nga probinsya sa ESF kag sa bird flu. Galing kiti iban daw ginatake for granted nila niya. Muna na kadugay naman ang balitain na pero kung ninali makasulod na dito ka ma-contaminate yung mga products na ito, ako ginaproblema iya sa probinsya, Dok, di ba? So, dako nisa, no? Wala sang bulang, wala sang itlog, 100% Action Art, maubos ang manok mo. Alas 8:26 na, grabe yun, kapon, man ang mga nagapasulod di sa mga products, no? Damo ideya kag gina-timing nila nga ngila pag-travel, pag-abot na rin sa Negros, kapin pagid sa bread coast lagalabay, gina-timing nila yung gabi na. Doc, sorry, ginauntod ang linya naton, you were saying kay na? Yes, Action Art, ibalik ko, no? Ini ang HPAI, highly pathogenic, na-apekto sa tao ni siya, kag 100% mortality sa mga manok. Uy.
quail, bibi, pigeon, game cocks. So maubos ang imong manok. Kag ang tao may flu-like symptoms sa ulihi. Abi mo COVID gali kay bird flu. Amo na matabo sa probinsya. So, ang nami isinikong pating tao mismo da sa komunidad sa probinsya kahit hindi man naton maayo rin taga Bacolod guro. Kung may nabalaan sila nga mga products nga makalusot, i-report na lang para at least ma-intercept dayon kag mabalaan ko Kaya tiwaan ko coordinate with the city vet office. But I think ang problema permis ng gobyerno ang lack of personnel. But we encourage them to participate in the good governance. Okay. Because this is not only for the provincial government but also for the city populace of Bacolod. Aha. Sa Bacolod? Yes, si Dr. Aguida de la Torre, amo na ginagawa namon kaging task force Butagoy, isa ginatawgan man namon but kabudlay mag coordinate kon different LGUs, no? Kung ano trabaho nila. Na win-attender, no? So, Okay. we can sacrifice our time para lang matigayon, mahilway kita sa mga masakit. Bangod sa ning pagbantay, tanong inyo mga forecast diri, mga more or less sa market na to, may pagtaas pag sa presyo, luwas iya sang influence kung bangod la sang pagtaas ng petroleum products, ang karni, dok gina-expecta, sunod nga maya Kasaka iya ang presyo sa baboy, sa itlog, kag sa manok. Because sang presyo sa bubod, no? Ng away sa Ukraine. Wheat, kag soybeans, and corn. And ang transport cost nga ginagamit sa aton mga mangunguma, halimbawa, kung may brownout, ginagamitan sa generator, ang transport, ang diesel, also pa, those are the things na nagasasa ang presyo. But ang supply nga gap, ginatinguaan sa probinsya sa Lacson administration na ma-meet na nga demand, no? So, kaya man siyang probinsya Okay. mag-surplus kita. Okay. Sige. So on that note, Dr. Rinante Disina, salamat gid. Good luck sa inyo. Keep up the good work. Good morning, sir. Thank you. Action Hotline. Grabe, Nick. I think isa ni guro sa mga bagay nga dapat man magapain sang personnel, halimbawa ang City Vet Office sa Bacolod. I-check na lang na kay Dr. Aguida de la Torre kung bala may mga personnel. May ara kita task force Butagoy pero ini sila nagamonitor sa mga market, mga illegal nga mga paihawan plus ang mga kiti why man dia EO diyang Bacolod nga abantay gid sila o nagahatag tutok sining nga problema. Ti amo ning rason no nga nagasalig kun si Dr. Disina pa ginapunggan pa kung isang mga nagasulod nga masalakyan. Ang ginakargahan, gasumpit lang yan, daway lang sa ilabo. Action Hotline. Ini karon ang mga documents nga na-record sang probinsya. Ay kung isa man lang gyapon ka grupo, isa man lang ka negosyante nagapasulod sini, meaning ti wa siya grupo batyag kag natahap sa probinsya kung ano mga ordenansa niya sige lang negosyo ko yaman padayon. Action Pero Hotline. siling dari ni Dr. Disina ang worst scenario kuning kaso mapapatumbayaan ini kag makasulod diri sa aton sigurado halaplaag gid dalin sa bibi manok kag iban pagid nga mga produkto nga base magkaramatay kag dako gid nga disgrasya sa palangkan kamo da why na milabot sa inyo kamo mato-mato na bantay sa inyo yung mga lugar agod nga hindi ini makasulod nami no. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. This news sponsorship
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga paso para ng traffic to yung tubig sa subong.
ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat tayo sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account Kuning, ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning, bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning, bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning, kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning, kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning, batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact